sa pagsimba. Apang kamo, baka simba gihapon, baka pasalamat ka baka dayaw sa Dios, baka makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang asarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguruwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Ano ang cyber libel? Inigangay man sa libel apang ginahimo ang krimen sa internet o kon cyberspace. Ang paghambal o kung paghimo sang malain batok sa isa ka tawo sa social media nga nagatugas sang pagkaguba sang pagkatawo ang mahimo nga mapasakaan sang kaso nga cyber libel. Ang mahimo nga makasuhan sang cyber libel amo ang nag-post o kon ang author sang libelous post. Ang mga nag-like o kung nag-share sa mga post ng hindi mahimo nga makasuhan, magluwas lang kung may malain nga tinaga nga nag-aatake sa isa ka tawo ang nakabutang sa caption. Sa pagpasaka sang kaso, Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Patawar ako. Kapag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sang amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sang kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinuga nga naghigugma sa imo sang tampan. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing,
may isa ka handumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once there was a love. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan ni Sabrina kag Elvis, nga iya man ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton pratuntunan. Once, there was a love, sa kasaysayan. Ato bangon ang buwas. Is this goodbye? I hate to say. Be back in his arms. Forget me. Wala kung tani ako sang gana nga magwa. Ugaling, hindi ko man siya mabalibaran. Isa siya sa mga tawo nga nagasuporta sa akon sang nadula si Manang Sheila. Gani, pakonsueluhan ko na lang siya ah. I hope you enjoyed the night, Sab. I did. Don't worry. Please, paminsan na sama yung ginahambal ko sa imo kay ina. Ha? Dari na? Okay. Kinuyatan niyang kamot ko. Hala? Oh, Sab, gaga nagdulog ka? Si Elvis. Ara siya sa pertahan sang akon unit. Kag nagasandig siya sa dingding. Nagtulog siya sa amon. Kag blanko ang ekspresyon sang nawong niya na nagatulog sa akon. Good evening, Mr. Rio Blanco. Ikaw atong nagbisita kay Sabrina sa ospital? Oh, sir. I'm Zian Carino. Oh. Kuhaon kong kamot nga ginakapitan ni Sian. Oh. Sige, Sab. Baunan ako, ha? Oh. Hala, kinalok ka niya ako. I'll call you. Okay. Mr. Rio Blanco, amo na ako. Hindi ako komportable sang presensya ni Elvis.
Kuhaon kong yabi sa akon bag. Hindi ko naman matawagan ang number mo. Ay, nag-ilis ako sang cellphone. Kagbago naman ang number ko. Boyfriend mo ba siya? I'm considering. Dali. Magsulod ka. Thanks. Dali. Magpungko ka. Up. Ngaari ka man, Elvis. Ariyo. Flowers? First time ko ning naghatag sang bulak sa kay kung sino man. Hindi ako makaibalo kung paano. Seryoso ka? It's not funny, woman. I'm flattered. Dapat lang. Salamat Katahom. Ining Sabrina. Hmm? Sorry about last time, ha? Sorry man. May nahimo siguro ako nga wala mo nagustuhan. Ay, no. Hindi ikaw ato. Na-offend ko bala ikaw? Sang ginhambal ko kay baby? Nga wala sang mahimo nga makapanakit sa iya? Nga Hindi ako gustong hambalan. Sorry kung nataasan ko ikaw sang tingog ko, ha? I mean it. Pabayaan na naton nga amo sina. Okay. Do ano kadugay mo na nga nakilalang lalaki nga to? Zian. Zian ang ngalan niya. Do ano kadugay mo na siya nga nakilala? Mga sobra na 2 ka tuig. Sponsor siya sa foundation. Amo na siya sinakadugay nga nagpangaluyag sa imo? Nakahibalo man ako nga hindi ako matahom. Of course, matahom ka. Kag hindi nang buot ko silingon. Mga isagid man katuig nga nagsugod siya pangaluyag sa akon. Apang wala ko lang ginahatagan sang pagtamod. So, why now? Ano naman kung sabton ko siya subong? Maayo siya nga tawo. Kag nanamian ako sa iya. Do you love him? Daw dira-dira. Mapalaron siya kung matabo. Papalaron siya. Hindi ako mapantang. Sanggin siling kay na ni Sabrina. Nga nantunan niya ang higugmao ng lalaki nga ato. Kag hindi ko mabaton. Nga matupa ini sa iban nga lalaki. Hindi ko ina mapasugtan. Kinanglan nga may buhaton gid ako. Inali ko lang na realisar ang tanan. Hindi ini sa isa ka bagay nga kinahanglan ko para nga makabalos. Hindi ini sa isa ka bagay nga magamit sa anuman nga kahigayunan. Isa ini katinuga. Ginaako ko sa kaugalingon ko. Nga gusto ko gid. Kag para lang sa akon.
Kag hindi ko pagtugtang nga magkadto siya sa iban. Not now. Not ever. Gusto ining napinsaran ko. Mahimos ako. Katuan kong nurse nga nagabantay sa akong anak. Ambalon ko siya nga pailisan ng bata. Kagpadalaan sang galamiton. Kay may katuan kami. Oti, ari man ka mo ni Baby Elvis. Kag nga nagakuriit ka? Puno na bing diaper niya eh. Nagdason, nagpupo siya. Paano ka nakahibalo? Napanimahuan ko eh. Yak! Abi, dal address si Baby. Dali, magsulod ka. Thanks. Ako nang masira sa pirtahan. Nga hindi mo kaupod si Milet, nga yaya ni Baby? Domingo subong eh. Day off niya. Si Nurse Kim. Off man niya. Kon amo, sino ang nag-atipan kay Baby? Amo gani ina nga ari kami diri eh. Ginatudoan ako ni Yaya Milet kung anong dapat yung habuhaton. Pero nagkakalipat ako eh. Ay, hindi ka magkabalaka ah. Ako ang bahala kay Baby. Okay na si Baby. Matinlo na siya. Ikaw ang magbutang sang diaper niya. Siling ko, ikaw ang magbutang sang diaper niya. Sige. Abing diaper niya. Aryo. Paano ko inibutang sa iya? Madali lang. Kay alsahon kong buli niya sang mahinay. Nagakatulog siya eh. Basi kung makibot. Ara na. Ibutang sa idalom sang buli niya ang diaper. Oo. Ara na. Nabutang ko na. Isara ini. Gamit ang adhesive tape nga ina oh. Okay. Good. Nga nag-ipi siya sa hinali. Nasakit ko pala siya? Wala. Nakibot lang siya. Anay ka, kay hakwaton ko siya. Nagahibig yapon siya mo? Buot silingon, hindi siya sa akon. Ano? Ikaw ang magkugos sa iya. Hindi Sabrina, hindi ko kaya eh. Kuhaa siya? Abi.
Sabrina, hindi ko gid kaya. Kaya mo. Baby, hindi ka magibi, ha? Ari si Daddy, ha? Ari si Daddy. Ay, salamat. Natulugan na siya. Ote, nakita mo na? Nakahibalo siya. Kag nakabatsyag siya, nga daddy niya ang nagauyat sa iya. Ibutan ko na siya. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga abyanso na gid ninyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysayan ni Sabrina kag ni Elvis nga iya man ginpasakop kagaton man ginhatagan sang kabuhi diri sa aton panatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. At tubangon ang buwas. Direksyon Marnie Mungkal. Love someone new someday. TTX Nakahibalo bala ka mo nga sunod sa latest